mangka naman tungkol sa kalusugan, mga health tips at health information. Alamin mula sa ating mga eksperto na mga alternative medicine doctors na pinangungunahan ni Doc Ramil Uy. Impormasyon sa ikaayong lawas. Pag may tisi para aron mo aptika, pag may tisi mo tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o epektibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas active pirmi dili nakakapuyon tungod sa may tisi. Mighty C, ang alkaline ng vitamin C. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isang layunin nais marating sa bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM. Ang News FM. Luzon, Visayas, Mindanao, everybody say smile. Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko. May puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM. Championing the lives of the Filipino.
the official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 4:36 na sang kaagahon. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Good morning mga ka-K5! Happy Sunday! Sa aton nga mga tagpalamati. Suki nga tagpalamati kag live viewers sa karon nga mga tinion. Kamusta ang inyo sining aga? Kamusta ang inyong pagbangon? Ang baga ni isa kanta. Kanta kong isang bulong pa no. Bangon lang alaksan. Manag-promote. Ayad yun nga aga. Sa aton siri nga mga K5. Sa bilog nga probinsya kag syudad sang Iloilo. Bisan medyo nami pa mangurumbon, nami pa magtulog-tulog. Kay medyo mabulubugnaw ang tiyempo. Matyagan mo do nagadamgo ka do nga slide ka sa rainbow. Kamusta na mga ka-K5 naton? May mga obligasyon, aga pa. Sa may mga balaligyaan, may mga karinderya, mga negosyante. Basang una na sa mga negosyante. Gusto ko mangin negosyante para uyat ko akon nga oras. Para nagnegosyante 24/7 na ba? Buhos-buhos na ang oras. Galing kay amo na gidman mo. Kung gusto mo mag-ayuhan mo nga pangabuhi, syempre dapat ikaw mga budlay. Kay kung na empleyado ka lang sa bilog mo nga kabuhi, mentras tanto nga tawag na. Ang routine lang sa mga empleyado, sweldo, bayad utang. Utang naman, sweldo naman, at bayad naman utang. Kamusta na ka mo? Ano, magpadulong bala ka mo sa mga simbahan? Of course, no, Sunday is a day for the family. Para magululupod ka mo. Mga ka-K5, upod ang inyong mga kabataan, mga kaapuhan, mga kahinablusan, o kon mga ginikanan. Good morning! Siyempre, mabatian kita dara sa 1st District of Iloilo up until sa 5th Distrito, mga ka-K5. And of course, 3 months sa Iloilo City. Sunday
Kamusta drama listeners naton sa First District? Listening via K3 News FM Yagaw. Dara sa mga taga-Tigbawan, Tubungan, San Joaquin. Napagidara mga kabanuahanan. Sa may banuasang Miagaw, Gimbal, Oton. Maayad-ayad yun nga aga sa inyo, mga ma'am kag sir. Mga ka-K5 naton dera. It's a beautiful day. Iba ni ang mga mga mangunguma. Aga pa lang, nga padulong na sa ila sinitagsa ka mga kaumahan. Ti isama na sa mga aga pa nagabugtaw. Aton sa rin nga mga farmers. May mga ginasagod nga mga kasapatan. Mga ka-K5 especially dira sa mga kaumahan. Maayad-ayad gid nga aga. And of course, good morning sa mga listeners naton dira mga ka-K5 sa Segundo Distrito listening via K3 News FM Leganes. Kamusta ka mo dira? By the way, dira sa K3 News FM Miagaw. Pud naton dira si ka-K5 Kuya AJ. Good morning. Sunday, go on. And of course, dira sa K3 News FM Leganes, si Kuya George. Kamusta dira mga taga-Leganes? Ang mga mahamis-hamis. And of course, sa mga taga-Kasimanwa ko dira. Dira sa may Manuasang Leon, sa mga taga-Alimudjan, taga-San Miguel, Saragapa, via Santa Barbara. Beautiful day. Napagin New Luzena. May nalimtan pa ko. Na makabanwahanan dira sa Segundo Distrito, maayad-ayad nga aga. Drama na sa mga taga 3rd District. Listening via K3 News FM Kalinog. Kamusta da mga taga Kalinog nga basko? Mga behave subong taga Kalinog, no? Mga issue kag balita subong ba damo sa Quinto Distrito. Good morning. Kamusta dara? Sa mga taga Kalinog, sa mga taga Banuasang Putota. Kapalangga ni K5 Kulot. Baby ko si Kulot. Dara kay K5 Ray SPA Umalay. Ay dayad gid nga aga dara sa may dito sa ganing nga barangay K5 ads. Sa Tuburan. Nagpirataka, nag-imo sa barangay sang isa. Good morning. Tumkon ilawod mo na. Sunday morning. Dara, tumkon ilaya. Ako may ilawod, may ilaya. Walk in the park. Kagbagakay sa putotan. Ang tumkon ilawod kag ilaya mo ng north and south, mo na. I've got someone. Amon lang tabi, norte kag ano. Sur. I know that you'll say. Good morning. Sa mga listeners man naton dara sa may Mina. Pagid sa may Banuasang Haniway. Badyangan kag iban pagid nga makabanuahanan sa 3rd District of Iloilo. Maayad nga aga. Taraman sa mga listeners naton sa 4th District. Beautiful day. Kamusta dara mga taga-syudad sang Pasig? Nga hindi maasi-asi, good morning. Kamusta kay K5 Ed Marley Kinya? Inom da kape K5 Ed Mar. Siyempre ang kape nato, DTX Coffee Mix. Birds are singing. Sa mga taga-Dumanga, sa mga taga-Barotac Nuevo, nag-iban pagid nga mga kabanuahanan dira sa 4th District of Iloilo. Sa mga taga-Anilaw, kag mga taga-Banuasang Banate, nagapamatigid sa aton sa ring nga pagpangalagan, maayad-ayad nga aga. And of course, good morning. Raman sa Quinto Distrito. Poda dara si Papa Flo. Good morning. Kamusta ang imo sining para ko nagambal nga kamusta ang imo sining nga pagbugtaw. Okay, graveyard shift kamo ni K5 Andre.
Kamusta lang ang imo nga kaagahon? Ano tawag na? Dumadunglay na bala sa katuyo ba? Tara sa mga taga Banwasang Sara, good morning! Sa mga taga San Dionisio, Carles, Estancia, napagin yung mga Banwa sa 5th District. Sa mga taga Lemery, tara sa mga taga Banwasang Ahoy ba? Sunod-sunod mga balita kag impormasyon dara sa Ahoy. Mga kabataan daw laga pala munong. Subong may mga nagalaptang nga impormasyon which is subject for verification or under verification na allegedly mabugat man nga alegasyon kay may nag-post nga isa ka vlogger sa page sang isa ka vlogger diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo nga allegedly may isa ka maestro dira sa may isa ka National High School dira sa may Ahoy nga allegedly nakuhaan sang video nga nagasuyop sang ginapatihan shabu. How true ayan ini kung mapamatud-an according diri sa DepEd Iloilo may nagkakaigo nga mga disciplinary measures. Pero kung hindi abi to authentic ang video kasi lain to nga lugar or hindi amo ng certain maestro nga ginatumod, siyempre mabugat-bugat man na pwede na mabalik kasuhan tong nag-post mga ka-K5. Probably may pilaman ka mga ebidensya kung naman-send ko na sa information regarding the sa sining maestro mga ka-K5. Good morning sa mga live viewers naton. May luyag ka mo nga tamyawon. May mga birthday dira sa inyo. May mga fiesta. Basta pagbatik ang fiesta, yuhum gid ko. Naidlaw ko magkaon sang estofado. Sang Valenciana. Good morning, Tita Rena Mapa. Kabangon ka na tita. Wala niya gid last time ka K5 ans nga naburaw ko no ako. Wala na ko kapamukaw ko no sa iya. Good morning, Tita Ren. How are you? Sa mga listeners natin dira, makadto sa simbahan, bangon na. O, pilita na lang ang kaugalingon nga magbangon. O, sulo stretching ka mo. O, ma-exercise kita karon ma-sumba-sumba kita karon. Mga ka-K5. Good morning kay Sir Langga. Ka-K5 Bulabog Ricky. O, ano yung kinagapamati, Sir Bulabog Nikki. Good morning, sir. Kamusta dira? Kay Rafi Galvez, may dayad niya aga. Kay Ma'am Ria Kanya, good morning. Idlaw taman kay Ma'am Ria Kanya. Dudugay nga wala ko kakita sa imo nga pangalan, Ma'am Ria, sa comment section. Kay Ma'am Amel or Sir Amel de los Santos from Pasisri. Good morning kay K5 Clarissa. Watching live dara sa may Pasisri. Good morning kay Ma'am Bingbeng Vivian Pagtulunan na blessed Sunday morning. Sa K5 News FM. Kay Sir Benny Hermano. Sir Benz, good morning. Temprano pa para saan ka bumabangon nga aga pa, Sir Benny? Kay K5 Ella Vergara, mga dayad yun nga aga. Sa mga listeners natin dari sa syudad sang Iloilo, kaway-kaway, kaway-kaway. Good morning sa mga ara subong, sa mga merkado publiko, sang Haro. Kamu sa mga taga-Haro, mga ka-distrito, kay dari kami subong mo. Dari nagatindog ang istasyon sa Commission Civil Street, Barangay Luna, Haro, Iloilo City. Good morning, good morning. Kamusta dara sa mga nagakulok-ihad na dara, nagatuktok sang langka, nagbaligya, nagaplastar sa mga balaligyaan, nagapulo pangapi sa mga merkado. Ay, nayad yan nga aga. Kamusta madara sa mga ara subong sa merkado sang Mandurriao? Beautiful day. Kamusta masanag pa ba ng mga dalanon dara sa Mandurriao? Dara man na sa mga
Puno tambay dira sa distrito sang Lapan. Sa nagabaligya dira sang mga baboy. Nagka-crave ka sang baboy. High blood doon ka pala. Dibla Mama Marilo de anon may diet gid nga aga. Sa mga nagabaligya da sang bugas, tika musta bugas da? May tag 20 na balang kilo. Kung 20 times 3 gihapon. Kasi maabot ang tiyempo nga 20 times 4. 20 times 5. Pero medyo maduludugay pa na naguro. Ang baldiri ni Ma'am Ria Kanya. Baliya, salamat lang ga Kim. Sa wakas nakita ko si Kakipay Bray Umala. Pagpiesta sa ubang putotan, abi ko updanay ka mo. Namis ba kita lang ga Kim pakigret kay lang ga Jeff Brian Kanya. No, si lang ga Jeff ma-volunteer sa gihapon diri sa K5 News FM Iloilo. This coming election mga ka K5. By the way, it's really according to kay Ma'am Bengveng Vivian Pagturuna. It's really nice to wake up again, realizing that our God has given us a new day to live. Thank you so much, Lord. Amugid mami, the very first thing na dapat natin pasalamatan kung aga, syempre gaginawa pa kita. Nakamugtaw pa kita, bisan naging pukaw lang ta. Nakabangon pa kita. Kung may mga sala kita nga nahimo sang nagliligad sa aton nga mga kinabuhi, we still have the chance. We still have the chance to make it right. Because we're still alive. Ang balganin nila, habang buhay, may pag-asa. Ang maragani kung damo ka utang, damo ka problema, ginasukot-sukot, kagani sa mga utang mo, broken-hearted, ikaw, ganbayaan ka sang bana mo, pasaway bana mo. Kung makabataan mo, dungol. Tawag na, habang buhay may pag-asa. May tsansa gina sila nga magbago. Kag may tsansa man nga magbago ang imo nga kapalaran. Kung matyagan mo dupigado kagid subok. Sige lang laban lang paninguha lang dira. Importante, way ka rin obras ang legal para lang makaangat sa kabuhi. Lumalaban ba tayo ng patas? Dibla Ma'am Ninita Barrienton, Sir Benny Hermano sa Swan Rose Building, 4th floor. Siyempre nahapo-hapo gid ako na kada saka naog ko di mo. 4th floor. Aba ko gani kung pwede lang ka slide pa naog mo. Ginahimo ko na guro. Kasi may lubid nang kita mo nang manaog. Kay do kakapoy magsaka naog. Ma'am Ninita Barrienton, good morning. K5 Ma'am Langga Kim. Ari lang kami nagapamati sa may Sinikway Lapus. Goods gid sa tanan dira nga taga Barangay Sinikway Lapus. Kag sa pamilya ni Ma'am Ninita dira. Maayad-ayad gid nga aga. And of course, subong naman nga aga, mag-istoryahan nato ng pila ka mga balita kag topiko diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Kag sa mga nagakalatabo man diri sa aton sa ring pungson, kag sa mga balitang international man mga ka-K5. Sa aton sa ring mga headline, ang mga progressive groups diri sa Iloilo ang nagapanindugan nga dapat mapreso si former President Rodrigo Roa Duterte mga ka-K5. Actually, nagpatigayon na sila sang protest, kung pagprotesta last Friday, which in kadungan man nagpatigayon man sang caravan ng mga supporters ni Duterte, pero nagpatigayon man niya sang protest ang mga anti-Duterte, or those who are screaming, shouting for justice mga ka-K5 sa allegedly mga biktima sang extrajudicial killing under the drug war campaign ni former President Rodrigo Roa Duterte. So bantayan natin karon ang pila ka mga detalye. Ano ba lang nagkalatabo sa sining pagprotesta mga ka-K5. Sa aton sining balitang national, si Vice President Sara Duterte
nagapangayo sa pamatuod o kun ebidensya sa ginaklaim nga naglabot sa 30,000 ang nagkalamatay sa drug war campaign sang iamay nga si former President Duterte. There are a lot of reports. I've got someone. Mga ka-K5 Merayban, allegedly naglabot sa 30,000. Maya naman mga information nga naglabot sa 6,000. Tawag na. Nag-create some speculations, especially nga only few lang ang na-indicate sa ICC case sa kaso nga crimes to humanity ni former President Duterte dito sa ICC, which is nakabase sa The Hague, Netherlands, mga ka-K5. May mga naghahambal nga it is purely sample sang sining victim o kung man nagkalamatay sa illegal drug war campaign. Take the car and go for a ride. And si Vice President Sara Duterte are asking for specific names. Balya, how could you prove na biktima ni siya sang extrajudicial killing where you cannot even state where you cannot even provide the names of these allegedly victims, mga ka-K5. Okay, Sir Ruben Molina, good morning. Drama sa May Lapuz. Amo ka tada listeners sa May Lapuz. Sir Dicky Manaay, may dayon nga aga. Good morning. Balik tamyaw sa nagakapi dire. Sino nagapangapi, Sir Ricky? Para matamyaw naton dira sa May Bangga, Cabo, Mandurriao, Iloilo City. May dayon yun nga aga. Naga-DTX Coffee Mix. It's a beautiful day. And of course, mga ka-K5, dito sa may Cebu City, may natabo ng isa kasunog. Actually, it is viral now online. Isa ni ka masubo-subo man nga balita para sa sining isa ka pamilya. Kaya ang tatlo diri ka mga kabataan Sunday morning. nagaedad sa mga minor di edad, mga around 7 years old panubo, mga ka-K5. Tatlo ka mag-ululutod ang nagkalamatay sa sining sunog sa Cebu City, mga ka-K5. Maragane, no, hindi man naton kung kaisa mapaktan ang mga hitabo. Hindi man naton mabaso lang mga ginikanan. Kaya accordingly, based sa report, ang ining iloy sa mga kabataan na nagatrabaho sa merkado. Tapos gindulong lang ni siya sang iya sining bana padulong sa merkado. O ka nagabulo-baligya. Unexpectedly, pagbalik nila, nasunog ng ila sining balay, mga ka-K5. Kag dito na tukiban na naupos man ang iya sining mga kabataan. Ano na gani, no? Basta amo na yung mga balita. Paano ginakuha mo sa ngaton sa ring hadughan? Masakit na tanawon. Makon mo bala ikaw bilang isa ka iloy ang nagapangabudlay para sa imo kabataan. Pero sa isa lang ka misok, nadula sila tanan, mga ka-K5. Gani, no? Wala man natin sila ginabaso. Sa iban dira nga magrikanan, as much as possible kita, hindi pagpabayaan nga isahanon mga kabataan naton nga mga minor de edad ang kun wala pa bulagid sang animo, wala pa gid sang kalang, mga ka-K5 na mabilin sa inyo sinitagsak ka mga panimalan o para malikawan sa daan mga kabataan hiling maguluhan pa. Kung in the case sa mga kabataan yan ito nagkakatulog, mga ka-K5, probably na-suffocate man ining mga kabataan. Ipatihita natin karon sa inyo ang pala ka mga information at mga videos regarding diri sa sining insidente, mga ka-K5. So bantayan rin natin sa ring mga balita topiko. Karon pagbalik naton, iwaon man naton sa ring local pag-asa para ma-update kita sa latest nga dalagan sa aton sa ring panahon, mga ka-K5. Good morning, Ma'am Lilith Bacanto. Sa high blood na, nagpacheck sang hypertension, diabetes, kagiban pagad nga sakit. Mabudlayan ka mo magtulog. Inom ka mo sang Klinika GTX 500.
para mabuligan ang inyo sining mga lawas. Damo gini matuod ng DTX 500 is indeed effective. Dablam, ma'am, sino nagainom sang DTX 500 sa katanaw sa ton live, ay dayad yun nga aga. Time check, it's 5 a.m. Standby ka mo dara. Hindi nyo kuha na ipagbayay. Okay, inaway. Magabalik man kita. Mabuya kita na for commercial break. Standby, magabalik kita diri sa aton nga pagpangalagan. Dirigid lamang sa Sunday Morning News. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapagbudaw, at yun lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pagina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang maglubog sa bagunga paglaong. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, Dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga bagay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagkilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako was ang trust and confidence of the CEO sa akin. Budlay, magkatira sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na magpapadayon sa laban. Yes, wala pa yan na. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Timon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Tabarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Manil. Halos 4 katuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani, sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasanod ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagnan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman kadugay. Handa ang palangga
para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iom sa bago nga paglaom. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, inbutang niya gapon kami sa manami nga building, intagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nagkontak ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Pulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Ramil Uy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Ramil Uy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil Uy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, pailuhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Nag-umpisa naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. No? Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton
Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede nato makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaho. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apela po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, gid siya, mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na di siya. Mang, si Inday, nang paimnon mo na Diyos, kay padalan ko na diri bulong. So, pag-abot na niya sa hapon, hambal din siya. Mang, ginpainom na niyo si Inday og bulong, gipa-Diyosa na, hambal ni Inday Joy. Oo pang, tapos na. Di amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabinipisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang bayaay bisan ano man kabudlay. Wala sang bayaay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga ka-K5. Wala sang bayaay bisan ano man kabudlay. Wala sang bayaay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga ka-K5. Wala sang bayaay bisan ano man kabudlay. Wala sang bayaay bisan ano man kadugay. The lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, alas 5:15 na sang kaagahon. Masurusumba kita karon, mga ka-K5, para magpulupag-sick man ka mo dira. Okay, do, parang luya ka da, ha?
Oh, kamusta ka na da? But this time, magka-K5 ans, kuwaon na to ng aton sa ring local pag-asa. Upod naton sa karon sa linya, si Engineer John Baron sa pag-asa Iloilo. Engineer John Baron, upod mo diri sa K5 News FM sa programang Sunday Morning News ka K5 Kim Kaluyo. Good morning. Hello ma'am, good morning. Kag sa aton man mga tagpalamati, latest weather update naton sa daw sa Sunday, March 30, 2025. Based sa atong latest na update, ang low pressure area nga itong ginamonitor kaya na lang sa alas 3 ang aga na sa kalayo na siya 330 kilometers west of Puyo, Palawan. Unlikely man siya nga mag-develop sa isa pa bagyo. Meanwhile, ang the easterlies is affecting the rest of the country. Sabi naman sa aton sa Western Visayas, in the morning I expect natin ng partly cloudy to cloudy skies, and then by the sa udto and in the afternoon, expect na natin ang cloudy skies with chances of scattered rains and thunderstorms. Most likely dalain siya sa low pressure area. Hangin natin dito sa Western Visayas sa light to moderate northeast to northerly direction, may magadala sa slight to moderate na coastal waters. Forecast temperature natin 25 to 30 degrees Celsius, ang adlaw magabutlak 5:48 sa aga kag pagkatunod ini alas 6 karon sa hapon. Forecast nga maximum heat index naton pwede siya maglabot sa 41 degrees Celsius. Mali aton latest weather update. Ako si John Baron, stay tuned sa mga latest weather updates, and as always, stay safe out there. Engineer Baron, do we expect mga bagyo subong nga bulan sang April? Subong nga bulan sang April kay manugtapos naman ang bulan sang Marso, no? Kay dibla according to pag-asa, no, nag-start naman gani ang dry season, Sir Baron. Yes ma'am, may kita gyapon sa bulan sang March, bulan sang April, despite nung tag-init season na naton, may mga chances na siya gapon sa mga pagulan. So sa bulan sang March, either 0 or 1 ang tropical cyclones na nga possible naton nga ma-experiencean based sa aton historical data, and sa April man 0 to 1 man ka bagyo ang possible naton nga ma-experiencean. So take note naton biskan nga kita sa aton nga tag-init season, may expected ginatagyapon nga mga pagulan either sa mga tropical cyclones or other rain-bearing weather systems. Pero Engineer Baron, so far subong in terms naman sa tag-ilinit, ano ang pinakataas sir nga heat index nga na-record diri sa Western Visayas starting sang nag-declare kamo sang dry season? Well, actually mga highest naton nga heat index nga na-record since the start of sa aton nga tag-init na season is actually naka-record kita sang 42 degrees Celsius. So are we expecting pa, Engineer Baron, nga magsaka pa ni by the following days or following weeks, Engineer? Pwede pa na siya actually magsaka, ma'am, no? Especially kung wala kita abi mga rain-bearing weather systems kag nag-prevail ang aton nga easterlies nga hangin, so posible na siya yapon magsaka siya 40 plus, especially pag peak na sa aton nga warm and dry season, which is usually nagakatabo sa sa bulan sang April. So expect na siya yapon kung wala kita, let's say for example wala kita LPA or wala kita mga thunderstorms kag puro lang gid dry air kita kag mainit lang gid ang aton nga tiyempo sa bilog nga adlaw, then pwede na siya actually maglabot sa 40 plus ang aton nga heat index, especially pag pag peak na sa aton nga tag-init nga season. So expect na siya gyapon nato nga mataas na ang aton nga heat index. Sige, thank you so much Engineer John Baron. Thank you for taking our call kag salamat gid sa imo tiyempo. Yes ma'am, thank you and good morning. Nabatian nato ng aton siri nga pag-asa Iloilo. Affected man kita sang low pressure area. That is why nga makabulubat kita experience ang lapta-lapta. Pugtak-pugtak nga pagulan mga ka-K5. This time sumba kita anay para maka-exercise ka mo, makasolo stretching ka mo dira mga ka-K5. Saot ka mo dira ha. Mag-shake sang inyo siri nga mga abaga kag tuhod.
DJ Tong Mix. Sunday morning. Good morning, Ma'am Sylvia Pama, Ma'am Mary Ann Di Lumampaw, Sir Marlon Chong. DJ Tong Mix. Sunday morning, up with the dark. I think I'll take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful day. Oh, waslik dang inyo sining mga kamot. Para maka-olo exercise. Kaya ka kulang gid sa aton permis ang exercise. Hindi lang sa akon, siguro pati kamo ka relate man. Sir Frank Constantinople, good morning. DJ Tong Mix. Sunday morning. Nakaunat-unat na kabadra. Sige, exercise ulo, stretching lang da. Birds are singing, you're by my side. Let's take a car and go for a ride. Hey, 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 it's a beautiful day. We'll drive on and follow the sun. So sa mga ka-K5 naton, dapat nga ugalion man naton nga mag-ununat sa atong sila nga mga muscles every morning. Bisan hindi ka na yung maka-jog, bisan hindi ka yung maka-libot-libot gid. Hindi ka makadalagan-dalagan gid sa may Sunset Boulevard. Pwede ka gid sa imo sining palibot sang balay mo libuta da Amo man akong kaisa, sobra nanton ka sa kaon sa obra. Lipatan naton nga mag-maintain sa aton sa nga lawas. Ang tawag nga fitness. Sige, thank you so much sa pag-upod sa aton siri nga sulusumba-sumba subong agam mga ka-K5. This time, istorya naton ang ining balita kag topiko mga ka-K5. Up with the lock, I think I'll take a walk in the park. Hey, hey. Ang mga progressive groups diri sa Iloilo ang nagpatigayon sang got someone waiting for me. nakita mo pika K5an? Isan ka sa imo ang nagpatigayon sang siring protest pagprotesta sang Friday. Wherein may mga demonstrations mga ka-K5 like gin-reenact bala no ang ining kamatayon sang allegedly biktima sang extrajudicial killings o kon EJK mga ka-K5. Dito sila ni nag-star sang Friday sa may atubang sang University of the Philippines Visayas Iloilo City Campus. It's a beautiful mga ka-K5 or nagtililipon sila dira may uyat nga mga tarpaulins. Nakabutang diri sa ila sini nga tarpaulins kon Vic Rodrigo and Sara Duterte, Marcos Sukton and impunity. May lalaki diri nga nagahigda may mga litrato sang allegedly mga biktima sang EJK. Nakabutang de ganeo si Reynaldo Porquia. Narapatay sang April 30, 2020.
nga taga Arevalo, Iloilo City. Arimandri si Mondrial from Sibalo, Mantique. Ang iban sa ila sa nga mga placards na kasulat. Kian Lloyd de los Santos, 17 estudyante. Duterte ikulong. Duterte paragutin. Listen to the voices of students. Sino ba ang tunay na terorista? Serve the people. Jail Duterte now. Hostisya para sa mga biktima ng extrajudicial killing. Thou shall not kill. Labanan ang abuso. Hostisya para sa lahat. Biktima ng EJK. Kag-iban pagidira nga naka-indicate sa ila sila nga mga placards. Mga KK5. Tinag-mayaring madiriganin nung mga kulukan dila. Nagsindi sila sa kandila around sa sining allegedly demonstrate nga nangin biktima sang EJK. Warning si tawag na si Kian Lloyd de los Santos. Wherein they're claiming napatay tungod mangot sa sining kampanya batok illegal nga droga ni former President Rodrigo Roa Duterte. Ang maganin natin kung may mga pro-Duterte, there are also anti-Duterte. They've seen pila ka mga circumstance nagamba nga dapat naging mapreso si former President Duterte regarding dari sa iya sini nga kampanya batok illegal nga droga. According sa ila, wala nagsunod sa ginatawag nga due process. Nangin madinaguon. They don't believe na nangin manubo ang crime rate during the term of former President Rodrigo Roa Duterte. Mga ka-K5. Kagirangot man nila din ang iban sa mga tarpaulins. Sining massacre dito sa may Antique last 2020. Mga ka-K5. We'll drive on and follow the sun. Gusto man nila nga matigayon ang pag-impeach kay Vice President Sara Duterte. Tungod no sa gina-claim na damo sa mga kwarta, mga confidential funds under the office of the Vice President. Even sa iya sa rin nga pagpungko sa Department of Education na kondeped as Sekretaryo Kunting Licol. When you say that you love me, oh my. Mga ka-K5. Good morning kay Sir Ma'am Cris Culumbres Pedroso. Good morning dira sa may Mula-Pula o kun Mula-Pula Pasisri. Nga nagatutok yun diri sa aton siri nga pagpangalagan. Meanwhile, si Vice President Sara Duterte ang nagpakayo sang ebidensya. Bali, how could you prove nga naglabot sa 30,000 o kan 30,000 ka mga individual o kan mga tao ang nagkalamatay during the term ni former President Rodrigo Roa Duterte sa allegedly extrajudicial killings on his war on drugs, mga ka-K5. Sunday morning, up with the lark. I think I'll take a walk in the park. Hey, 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 it's a beautiful day. Good morning kay Ma'am Sylvia Pama. Nagapamati diri sa aton siring pagpangalagan. I know that you'll say
In question na rin ni Vice President Sara Duterte ang gina-report nga figure wherein allegedly naglabot sa 30,000 o 30,000 ang biktima sa war on drugs during sa termino sang iyatatay nga si Anay Presidente Duterte. According dari kay Sara, kan kay VP Sara, mo ning exact nga quotation. Kung iya sa nga ginhambal. Kaliyo, you have to prove that there were 30,000 victims. So how can you prove systematic killings of 30,000 victims if you do not have the names of those 30,000? Let's take the car and ini ang ginhambal niya sa isa ka gathering sa The Hague, Netherlands sang Biyernes nga adlaw. Kadungan sang pagselebrar sang kaadlawan sang iya sini nga tatay. Amalya pa di, so where is the system there of killing thousands? Kaya sorry, bobo yung abogado nila. Inkumpirmar man dari ni Sara Duterte nga nakatigayon o kalatigayon nga makasulod sa penitentiary facility si Hanilet Avancenia, ang partner sa karon ni Duterte, si Rodrigo Roa Duterte. Maupod ang iya sila nga bata nga si Kitty Duterte, mga ka K5. it's a beautiful may nag-comment man diri nga mga netizens ang balyadri whether 30,000 or more or less man gid, there were victims. That's the point. Where you say that you love me. Gina-counter man diri si former si Vice President Duterte, Sara. How come nga naga-demand ikaw sang pangalan sa mga biktima sang EJK? Kung ikaw man mismo, you cannot provide the names of those, no? Nga ginbutang mo sa confidential funds. Okay, nang in-issue ng mga pangalan nga Mary Grace Piatos, kag-iban pagidra nga mga pangalan. Sige na balik, subong sa iya. Nga mangayo kasubong sa pamatuod mga pangalan sa saring alleged victims sang extrajudicial killing wherein you yourself cannot even provide sa mga pangalan sang tutuod yung mga pangalan sa maginsulat mo dira sa confidential funds, especially sa mga 100 million na gasto in a span of 11 days or palalanggid lamang kaadlaw mga ka-K5. Kasadya lang gid sa ila sini nga sistema diri. Kag sang Biyernes nagpatigayon man diri sang rally. Nagtililipon diri ang mga supporters sang Sulong Gugma. Nagtililipon man ang supporters sang Team Uswag. Puro sa kapin ba sa Team Uswag si Mayor Triñas to? Aga palabtik mo. Doon sa una, dumigo man sila ni Jed Mabilog, former Mayor Jed Mabilog. Kumaraga na yung balaton, there is no permanent ally sa politika. Wala man sang permanente nga kontra. Kung nabalik ya patugani ang issue sa pagtaga sa Sabulay City, ang Iloilo City, mga ka-K5 during the term ni former Mayor Iloilo City, sang former Mayor sang Iloilo City, kay Jed Mabilog. People find it ironic sang pag-abot dari no ni Mabilog sang nagliligad ng mga binulan. Nagambali siya, wala man sang pamatuod nga nagambal nga Sabulay City ang Iloilo. Narco-politician si Mabilog. Tapos subong ba galagtik gid ang mga palabtik mo. Beautiful Sunday. This is my
hambal pa din ni Mayor Treñas. Ang balya, kung magbalik ang protektor, mabalik man kuno siya kay subong pahuwayan ay si Raisa Treñas, bata yan ay ginpatagan niya ligwa mo. Te, ang hindi na sadya subong ang eleksyon kay somehow. Although may kontraman sila, pero in terms of resources, we cannot underestimate man sa kontra nila. For example, sa mayor, kontra ni Raisa Treñas, si Roland Magahin. Okay, sa mga online polls or kagiin mandara, probably mga supporters na sang team sulong gugma. Masuporta na iya sa kontra ni Raisa Treñas. Pero kay 5 ans, mabatibin naton, may tingog na. Ang imo sining audio. Para mabatian naton ang ila sining palabtikanan. Basta sa politika gani, wala untat palabtikanan. Tapos sunod, miguay naman ka mo. How ironic. Kaya hinto nyo ng mga tao na. Ito amo na tuntuod nga pamulitika. Ares, dahil mabatian bala naton ang tingog ni Mayor Treñas during the Uswag kick-off rally, mga ka-K5, sa iya sila nga palabtik, kag suya siya sa team Sulungugma. Balya, pirambilog lang man kamot mo. Ades tayo mabatian nato ng iya sila nga tingog. Ang pangayo, mapulo-pahuway ko anay. Mapulo-pahuway ako, kay kun mabalik ang protector kag ang financier, mabalik man ako. Binudlayan ako pagpungko ko sang 2019, binudlayan ako. Nga ginatawag ang syudad ta the most shabulized city in the Philippines. Never again. Abi, update nyo ko, never again. Hindi na. Unta-tunta. Wala na protector. Wala man financier. Ginapabugalya, world class mayor, ano na tawag sa ngiyawa na? World mayor, ginubraya sa bulay sa syudad. Hindi na. Sigurado ako ang mga pumuluyo ta hindi na gusto kabataan nila apektado sa droga. Batian nyo to? Hindi na mga ka-K5. Beautiful day. Tapos ang inisyo pag idiri, pila ka mga ang ining statement yang tawag na ang pag-abot gidiri ni Mayor Mabilog bala. Okay, 5 ans may consent ako dra sa imo. Ang nangin statement nito video pati ka din ikakipab dyan man. Ang arang statement yung pag-abot gid ni Mabilog, ang balya wala sang pamatuod ang makahambal nga siya pulay city gid man, nagilty gid man si Mabilog. Kaya during the term ni Mabilog as a mayor, ni congressman man ni si Jerry P. Treñas, si Mayor Treñas. Ate, bala ka mo dara magkaramao ka mo dara. That is ginatawagin nga politika. Baganin nila, hindi ka magpatama. Kasi sunod, ang imo ginabuyayaw, imo na idayawon. O kung ang imo subong nga ginadayaw, sunod, imo man buyayawon. Ang ginabantayan gid sa mga tao ang 2028 nga eleksyon kung magbungguan na ang Treñas kag Mabilog. Ari bala na pamatian naton ang naging statement ni Mayor Treñas sa nag-abot diri si Mabilog. Ginapabugalya world class mayor, ano na tawag sa ngiyawa na? World mayor ginubraya sa bulay sa syudad. Importante napakita nga Mayor Diego Ayas ang
involvement sa drugs, no? Mayor Jed Ayas ang involvement sa drugs, no? Mayor Jed Ayas ang involvement sa drugs, no? It was clarified that there was no evidence whatsoever, to link Mayor Jed to the drug lords here in Iloilo. I do not consider Mayor Jed an enemy. Tante, nakita nga Mayor Jed Ayas ang involvement sa drugs, no? It was clarified that there was no evidence whatsoever to link Mayor Jed to tinabatian naton ang mga opposite statements, mga ka-K5. Ando parehas na nasa kanta ka K5 fans. Okay, bilis namang maglaho na pag-ibig mo, sinta. Kaya ni okay, bilis namang maglaho ng salita mo, sinta. Ma'am Alia Alberto Chu. Good morning. Great Landra Family Villanueva, Alberto Dacurao Sionilio. Para sa may Sara from Muning. Magrabing ang ngalan, Muning. Sige, mabuya kita na commercial. Pagbalik naton, makuha kita sang situational report. Alin sa aton siring patrol mga ka-K5. Latest update sa dalagan sa aton siring trapiko. Of course, no, dalagan sa aton siring dalaga. Sa aton dalaga naton. And of course, baligyan ay sumong sa merkado publiko. Ano ang gin-check nga produkto mga ka-K5. Saan ba magabalik kita diri sa aton siring pagpangalagan? Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Mga ka-K5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin inisyal, kumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako lagi. Hindi ako ka. Ano? Wala ba? Tapos ako daw. Luha ito, luha ako. Sabi mo yung basko. Ngayon na, kadaan ako niya. Sadya ko kanina, kabato na ako niya. Tawag, happy birthday. Sana malagyan ako niya, Pasko mo. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipusoon sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon.
tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's special K5 Feb Ibig. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara makita dira sang gift from Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sila syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa Kampiyon na Dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabasko, kaginpainit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat ko sa inyo tanan. Happy Mother's Day. Yeah. Magina pa kayo nanay. Nagapamatuod lang ini nga bisan sa 3 palang katuig nga pagpangalagad sang kampiyon nga istasyon. Nagbunga ini sang kampiyon nga pagpalangga sa inyo mga tagipusoon. Ang karangalang ito ay alay namin sa inyo, mga kabandera namin noon, ka K5 na namin ngayon. Halin sa gamay ko, gusto ko magkanto ko sa Disneyland. And because of Doc, nalabot ako na dream. Mahigit 500 na tao mula sa iba't ibang barangay din ang nabigyan natin ng tulong at saya mula sa birthday special ng ating CEO na si Doc Ramil Uy nitong Mayo at noong nakaraang taon. Nagbigay din tayo ng saya at tuwa sa ating mga toda sa ating programang Ka-K5 Kaligawan sa Karsada. Ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM! Mula sa simpleng tagapanginig ng ating mga balita at programa, sila ang nagsilbing katuwang natin sa paghagilap ng mga balita at pagbibigay ng tulong sa ating mga kababayan. Sila ang ating mga taxi patrollers, WVTC patrollers, K5 News FM Fans Club International, at K5 Solid supporters. Ano man nga pagtilaw kung pagpanghangkat ang aton ginagyan, wala siya makatublag sa pangalan nga madugay na naton nga gintukod. Daw kasubong sang isa ka ayahay nga nagatindog sa mutlak sang adlaw. Tungod News FM K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! This is my beautiful day. Nagapanumbalik kita diri sa last portion sa aton sa ringa programa sa Sunday Morning News. Okay ba may naghahambal? Ang ginimo ko nun ni Mayor. Tugin na tulon niya ka no. Tapos gindupla kag gindilapan.
Politics will always be politics. Amo gina ka may higo, may limpyo. Sige lang basta gani tion sang campaign season, election period. May damo pag hindi nga palabtikanay sa social media, kabati-batianay, gubanay. Sabi ko, we're spreading love here. Good morning kay Ma'am Erlina Telar Magolas dira sa may Salicam Compound sa Barangay Quintin Salazaro. Mayaba na kay Sir Noel Goles. Good morning. Pinapatamyaw man ni Ma'am Bingbing Vivian Pagtulunan, si Titaya, Ila family sa Barangay Talakuan, Leon, Iloilo. Kay Ma'am Salvacion Baby Barlan Kapatayan, retired teacher sa Leon National High School, and Sir Larry John Kapatayan, Arlene Joy Gingging Kapatayan. Thank you so much. Kay Ma'am Mayoka, kay Sir Mayoka Tarsang Candado Cabana, good morning. This time ko nato ng aton siring patrol regarding sa latest nga sitwasyon sa aton siring trapiko, and of course sa presyohan ay subong sa merkado publiko. K5 News FM Live Report. Kaupod natin sa piyak nga linya ka K5 Rams. Good morning. Good morning, K5 Kim. Wow. Kamusta ang aga? Batugnaw man to sa inyo kay nang ulan-ulan? Super tugnaw gidi. Ano gahigop ka na yun? Ano ginahigop mo kung aga? Kung tugnaw? Siyempre. Botod-totod ka? Nami kung kaysa lang mga rumbot pa, panghabol pa, samtang tugnaw pa ka K5 Rams. No, kaysa doon. Mambalang mga 5 minutes na lang. 5 minutes pa. Mayo lang kani kung white ka duty lang, namin kit payaw-ayaw tulog. Pareho ka naton nga aga pa kita labog tao, di kinahanglan tagit nga magbangon aga pa pero subong nga tugnaw, subong nga higupon, aside dabi sa kape. Sabaw-sabaw. Siyempre, linaga linaga. Paata, pwede man kaldo, kaon ka man, sabaw sang kanding na. Oo siyempre. Mga kasudlan, mga muna, no? Sudlan soup. Nami magkaon sang muna kung kaagahon kung aga. Galing ka sa jogging ka or bike. Mainit kinaya sa baw. Pero ka K5 Rams, kamusta sa buong ang aton siring ang aton dalanon bulubasa pa bala kay nag-ulan-ulan sa buong kagaon? So para sa buong daw tratawhay pa man ang aton nga dalanon. Kag hindi pag tama ka traffic kay aga pa man gid ka K5 Kim. Ang halin kami tinggi na sa may Ilopez pa to sa may kuan bala sa west tama pakatawhay, tapos west from General Luna tawhay pa man to kang gina, tapos padto sa supermarket tama gi katawhay kang K5 tapos may makita ta ka kuan mga kautudan naton nga lakat-lakat lang padto sa simbahan. May event subong fun run. Kuan sa dalong kang Ililo ganito wag na naman. Minimart. Oh. Dara sa city proper? City proper ginsaraduhan daw kinaang alin sa may ganito ang extension. Ganito extension lipat ako. Basta within city proper. Pero kay may aragid man subong event. Tatawag nila? Run for Sumakwel. Something nga mo na sana. Okay, damo abi subong nanamian na maglagan-lagan. Nagkurabi fitness. Pero may aragid yang madlagan-lagan, jogging. Tapos gulpi lang makaon damo. May kalala ka man sila. Nagpicture lang ka kay Brams nga nagdalagan, pero wala man ito nagdalagan. Nagpicture lang siya. Picture lang for picture purposes. Natunaw ang 1 ka kilo na dugangan sang 3 ka kilo. Pero at least wala may gakatudaw, may gakataktak sa lawas. May gabuhin, pero may gadugang. Sobra pa ang dugang kaysa sa buhin mo.
Parehas na kayo sa Batchoy and Mois Lumihouse na sa may Magkaigadyos, Leon, Iloilo. Ate namin, kung mapakadto ka bukarin, namin kada pwede kada kahapit, namin naman lumihan nila. Timing nila mag-cruise, mapit. Maglagaw ka to pamati na to si Sir Mayok Katarasang Kandado Kabana. Sikat na nga lumihan sa may antes magpabukari kita ko na Sige, kakibay Brams, ano ang ginmonitor naton nga presyo sa bungaga? Kuan ang bugas. Kamusta ang presyohan na isubong may tag 20 kilo? Do malabo sa kuan sa may bato. 20 times 3 lang guro na isubong, no? Times 4. Times 4? Grabe, mahal ba? Ang ang presyo ya? Sa mga imported na guro. Sige, kay 5 Rams, kamusta ang presyohan na natin subong? Tagpila na subong ang kilo sa bugas? Yari na ang latest nga presyo sa bugas sa Iloilo Tinamala Market. Regular rice milled, 44 ang kilo. Black rice, 70. Red rice, 66 ang kilo. Brown rice, 66. Special local nga Sosiena rice, 55 ang kilo. Special rice nga local, sweet rice, 53 ang kilo. Special rice local, Sinandoming, 52 ang kilo. Kag ang pilit kaki 5 kim, 54 ang kilo. Amo ini ang latest nga presyo sa buong dire sa may Iloilo Tinamala Market ang bugas. Naga-expect ka man ba lang maglabot sa 20 o kung wala gid tsansa? Daw malabo. Kung tag 20 guro man ang kilo sang bugas medyo tulot-tawhay guro gawa pa nga buhitan. Mapati kung magtag 20 ang kilo kang bugas, why natin mga pambilat mga ano to ni ka mga bulong, wala na sa bulong-bulong, wala na sa abono-bono. Puro na lang organic na sigurado mapati ko may kuan gid na 20 gid na ang kilo. Kaya ang logic bisang gobyerno naton, gabakal kita nga gabakal sang imported rice. Tapos direng mga mangunguma naton do halos pa lang ang may mga middleman daan dabla ka 5 ranks. Para ba lang barato ang kuha sa ila. Pero mahal na ang baligya sa tapos walik mahal baligya sa aton. Sa latest gani na nga presyohanay sa mga baklanay gid sang humay sa mangunguma, may nagabakalde sa ila tag 12. Pangayoon na bala? May nagabakal na sa ila tag 12 kada kilo, nag 14, parang pinakatayog na da 20 ka kay 5 rams. Pinakataas? Tigigin na rason na nila kuno grabe man kuno gasto sa pagpagaling abi, transportation, magpahakot paray, magpabulad. Yung galing do tamaan naman ka mahal na kung ikumparar mo ganyan sa ginkuha nila to halos gan pangayo lang nila sa mga manghuma naton. Kung pero kung aton sila nga gobyerno nagatutok man diri ang ginasuportahan nila ang agriculture naton mga manghuma. Diba si maabot yun man ang tiyempo nga tawag na mabalik sa may 20 kung organic lang tanan. Subong daan ka kay 5 rams na mga manguma naton surrender na lang gani kay 5 rams. Wala mo nagkamahal sa mga palaligya. Mahal mga abono, tapos mga herbicide na mahal. Amo gid ka kay 5 Ramilo Palik. Subong daan ang magbakal ka sulod ka sa tinda. Bit-bit mo 1,000 ba pag balik na wala na dayon mo. Mo. Ka-relate ka ba na? Daw na nihol ka lang sulod ka tinda na guli. Isa lang luya na lawas mo ay nabilin sa kalibo mo. Isa lang ka plastic bit-bit mo, wala na 1,000 mo daw. Doon nagagilam na sa may palad mo lang 1,000 kalibo, wala na nagkuhit mo lang kalimo kag nagbaba. Unlike sa muna kag 5 rams ang 200 mo, damo ka pambit-bit mo. Mga 2010. Mga chimpo ka kay 5 rams. May bugas pa sang una na nga madumduman ko mga tag 20 plus ang kilo. 20-30. Tira agad kay 5 rams. Pero subong wala kita paliwansan. Sige kay 5 rams, thank you so much. Sige, tade sa may Iloilo Tinamala Market, so po si Kaki 5 Karen Badilla. Kag ini naman si Kaki 5 Ramilo Palik para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM.
Amo, gid na aton siring pag sinarayo. Ang 1,000 mo, masin sinayuhan. Baba. Sige lang paninguha lang kita, mabot kita ng chimpo. Mamanggaranon, gid kita. Makadaog kita sa luto, garing wala ako garing kataya. Mapalagandom ka madaog sa luto, pero wala ka man kataya. Naghandom ka magayo, kabuhi mo, pero wala ka man magirahi mo. So, dapat grind lang ng grind. Kung empleyado ka mo, expect nyo na yung kung empleyado lang ka mo, wala ka mo isang ibang nga sideline. Stuck sa utang bayad. So, ay nga, mas mayo kung may sideline ka mo, may nulong negosyo ka mo, importante legal. Hindi naman Bingbing Vivian Pagtulunan, welcome sa Ilasan ni sa Pasig sa March 30, ang bike cycling karera. Tungkol sa ibang banda like Malaysia, Thailand, Japan, nga mga participants. Benny Hermano, by the way, happy birthday kay Shaylee Gray from Shiloh Grace Carion. Thank you so much. Belgira Valroni, good morning. Boboy Barion Ameglio, Sir Jonathan Haralda, dira sa Kalugas, Kapilitan, Kalawigan, Cabana, Candado, Kangkang, Kabansagan Family, Nanay Nalia Cabana, kag Tata Eugene Cabana, kag Muis Lumi House, kag Fangs Special Batchoy Aras Kalduhan, dira sa may Bangga, Igcadios, Leon, Iloilo. Thank you so much. Pagkasunod na nga aton sa ring pagpangalagad sa Sunday Morning Newscast. Pupod nyo sa gihapon, ka K5 Kim Kaluyo, ka K5 Langga Kim. At may partner ako subo. Ara na si Kakipay break. Paktayang batak. Sige Kakipay, mga Kakipay, thank you so much for being with us. Oras sa Pilipinas, alas 6:01 na sang aga. Ikaw po daton sa Master Control ka K5 Andre Fred La Pastora. Inisi ka K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Karingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Based on the latest result of the Kantar Media Survey conducted last December 2024, K5 News FM Iloilo 88.7 is the official overall number 1 FM station in Metro Iloilo. Number 1 na! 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 K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! K5 News FM Iloilo! Number 1 na! Congratulations, K5 News FM Iloilo. Number 1 na. Number 1
na kita, mga ka-K5. Madamo nga salamat sa inyo wala untat nga pagsuporta. Makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. Congratulations! Maribel Castillo sang Barangay L98 Haro kay ikaw ang nagdaog sang bago nga electric fan kag 700 pesos sa K5 Dakop Ka Ilugog Mo Promo! Nagpasalamat din ako sa kay Dr. Ameloy sa K5 News FM Iloilo. Gani mga ka-K5, ano pa ang ginahulat nyo? Patuduhin na ang inyong mga radyo kag magpamatik pirmi sa K5 News FM Iloilo. Kay basih kamo naman ang masunod nga madakpan kag makadaog sang dalaguan nga papremyo sa Dakop Ka Ilugog Mo Promo sang 88.7 K5 News FM Iloilo. Dakop ka, kay nakatuto ka, kay naka-K5 ka, gani pa'y daog ka. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kading testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio! Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo, alas 6:06 na sang aga. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Maayong aga Iloilo, magandang umaga Pilipinas, good morning world. Welcome na sa Sunday Morning Newscast. Marso 30, tuig 2025. Mga K5, sarang kita mabataan sa 88.7 sa iyo tagsa ka mga FM dial. Makitaan ka mabatian man kita worldwide. Pinaagi sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7 Digital. Kami ang inyong mga tagbalita. Ako ang inyong alagad, iniisi ka K5 Kim Montaño Caluyo. Kag sa ngalan na naman ni ka K5 Aaron Lloyd Refuyo, ako naman si ka K5 Wayne Zero Duseñeras. Sa headlines, ang inadulong sa inyo sang kalwan sang D3 Bio, nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sipon, magtumar sang D3 Bio sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Kag para na sa aton sari nagapangunang headlines. Una kita sa aton top story of the day. Top story of the day. Top story of the day. Sa aton top story of the day, Philippine Embassy sa Myanmar, ginatipon na ang mga impormasyon angot sa sitwasyon sang tanan nga Pilipino, kasunod sang pag-igo sang mabaskog nga linog. Balitang lokal. Sa aton balitang lokal, progressive group sa Iloilo nagapanindugan nga dapat na mapreso si former President Rodrigo Roa Duterte.
PRO6 kag Comelec 6 padayon nga ginamonitor ang mga kabanuhanan sa Western Visayas angon sa Subo nga pinili ay Balitang Regional. Sa aton balitang regional, coaching staff sang Bago City softball team hugot nga ginapanginwala ang pagpabaya sa mga players kung maglain ang ila pamatyaga. Sa Network News, 2 arestado sa human trafficking, 11 ka mga menor de edad na salbar. Balitang National. Sa aton balitang nasyonal, pila ka Pinoy doctors naghahanda na nga makigbahin sa humanitarian activity sa pungsod Thailand kag Myanmar. 17 ka mga Pilipino nagapabilin sa gihapon nga kustodiya sang Qatar Police Station matapos arestohon sa paghiwat sang rally suno sa DFA. Balitang International. Sa aton balita sa luwas ang pungsod death toll sa linog sa Myanmar nagsobra na sa 1,000. Sa balitang negosyo. Big time oil price hike, lauman subo nga simana. Kag sa aton naman balitang sports. Sa aton balitang sports, Alex Yala nagbulsa sang masobra 19 milyones ka pesos sa bugos nga Miami Open appearance kag ginalauman nga magasulod sa top 100. Balitang Entertainment. Sugar Mercado ginbulgar nga anay 7 ka tuig nila nga relasyon ni Willie Revillame. Balitang Extra Special. Kag sa aton balitang extra special, isa ka lalaki sa Russia nagsuprer sang kidney failure matapos nga nag-squat sang 2,000 ka beses. Agud madagan gid lamang ang pustahanay. Bantayan ang mga detalye sa aton siri nagapanguna nga mga balita diri lamang sa Sunday Morning Newscast. Ang nga mga headlines ang ginadalong sa inyo sang kaalawan sa mga produkto de kalidad ni Dr. Ramil Itang-Uy. Ang Power Trio sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center nga mo ang DTX 500, T3 Bio kag MyTC. Sarang man mabakal sa mga botika malapit sa inyo lugar. Sa iluhan na nato ng aton siri nga mga detalye sang aton nagapanguna nga mga balita. Una kita sa aton top story of the day. Top story of the day. Sa aton top story of the day, ginatipon na karon sang Embahada sang Pilipinas sa Yangon, Myanmar ang mga impormasyon angot sa kahimtangan o konsitwasyon sang tanan nga apektado nga mga Pilipino sa nasambit ka pungsod kasunod sang pagtayog sang magnitude 7.7 nga linog sang Biyernes nga adlaw Marso 28 sa gin-issue nga advisory sang Embahada subong nga Sabado. Aton kahapon, ginpahayag sini nga ang nasambit nga lihok ang nagatuyo nga matumod o kung ma-identify ang mga kinahanglan nga resources agud mabuligan ang mga Pinoy. Lakip na ang pagpadala sang isa ka team sa ground agud maghiwat sang welfare check sa mga ini. Ginpatod man sang Embahada ang pag-assess kag pagbulig sa mga nagakainahanglan nga ma-relocate o kon ma-repatriate. Una na nga ginpahayag na Department of Foreign Affairs sa DFA Undersecretary for Migrant Workers Affairs nga si Eduardo De Vega nga mayara sang 600 ka Pilipino sa Myanmar apang malayo ang mga iniigikan sa epicenter sang linog. Harin sa aton sini top story of the day. Sa iluhan nato ng aton sini mga detalye sa aton balitang lokal. Sa balitang lokal, nagpanawagan o kung nagpanawagan ang nalain-lain nga progressive group sa Iloilo nga dapat na presuhon si former President Rodrigo Roa Duterte. Inikadungan sang ika-80 nga kaadlawan sang anay presidente Biyernes nga adlaw Marso 28.
Angot rin nagpatigayon ang mainisang pagprotesta sa atubang sa University of the Philippines sa UPV Iloilo City Campus. Nagdugang pa, may mga demonstrators nga nag-reenact sa crime scene sa ganapayag pagpatay sa 17 anyos nga si Kian de los Santos sa Agosto 16, 2017 nga ginaangot sa war on drugs ni Anay Presidente Duterte. Luyag man sa maini nga manabat si FPRRD. Amo man ang anak sini nga si Vice President Sara Duterte, may kangtaran sa ginapahayag corruption sa Office of the Vice President. Kag dapat man nga magbayad sa iya pagpabaya si Presidente Ferdinand Marcos Jr. Naglabot sa 23 ka persona ang nagbayular sa Comelec gun ban sa probinsya sang Iloilo humalin sang Enero 12 tubtob Hunyo 11, 2025. Base sa data sang Iloilo Police Provincial Office ug IPPO, ang Cabatuan Municipal Police Station ang mayara sang 3 ka naresto kag tigduwa naman sa Pasig City, Lambunaw, Dueñas kag Sara. Sunod naman kay Provincial Director Colonel Bayani Razalan nga hugot nga ginapasiguro sang IPPO nga mangin matawhay ang election period sa probinsya, rason nga ila istrikto ang ginapatuman ang security measures agud malikawan ang anuman nga kinagamo. Samtang ginapaandaman sini ang tanan nga gun owners nga wala sang lisensya nga mahimo magapangatubang sang serious legal consequences. Sa dugang balitang lokal, padayon nga ginamonitor sang Police Regional Office sa PRO6 kag Commission on Elections sa Comelec. Comelec Region 6 ang tanan nga lugar sa Western Visayas nga napaidalom sa areas of concern. Sa interview kay Comelec 6 Regional Director Attorney Dennis Ausan, ginpahayag sini nga regular ang ila pagmonitor kag pag-review sa mga lugar. Ilabi na nga nag-umpisa na ang local campaign period, Marso 28, 2025. Suno sa iya, ginabantayan man nilang sitwasyon sang kada banwa, bangod hindi masiguro ang emosyon sang tanan sa tion sang election period. Dugang pa ni Attorney Ausan, nga magapatigayon sang Regional Joint Security Control Center akon RGASSC. Ang Comelec, Kapulisan, Philippine Army, Philippine Coast Guard, kag iban pa nga stakeholders nga may kaangtanan sa eleksyon sa Camp Martin Teofilo Delgado Marso 29. Iniagod nga kung ginistoryahan ang dugang nga mga security measures sa pag-finalize ang tanan sa tunga-tunga sang bulan sang Abril. Tukuron sa banwas sang Sara Iloilo ang balor 6 million pesos nga operation center. Ini matapos nga personal ginhatag ni retired Police Colonel Cornelio Salinas, Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kon PDRRMO Chief, ang pagtukod sang Resilience Hub o kon Operation Center, ang kabahin sang proyekto ni Governor Arthur Defensor Jr. nga Provincial Civil Defense Service of Iloilo nga may katuyuan nga maghatag sang komprehensibo kag integrated nga system para sa disaster risk reduction and management, disease control, insurgency, criminality, illegal drugs, food security, kag education concerns. Sa dugang balitang lokal, ginbaton sang Iloilo Provincial Government ang 1,300 nga pirma gikan sa Fisher Folk and Environment Advocate Network kan 15. Nagasuporta agad nga pamatukan ang pagpahanugot sang commercial fishing sa madalagkuan nga fishing vessels sa municipal waters. Ang mga pirma ang ginbaton ni Provincial Administrator Dr. Raul Banyas kag Provincial Legal Officer Attorney Dennis Ventilacion gikan sa nasambit nga grupo. Suno kay Nathaniel Bagaut, miyembro sang 15, luyag na lang i-overturn sang Korte Suprema ang ruling bangod nga isa ini ka desbentaha o kon disadvantage sa mga magagmay nga manugpangisda. Dugang pasang natungdan ang commercial fishing ang makatugas ang water pollution. Kung tugutan nga makapangisda ang mga commercial fishing vessels sa 15 kilometers municipal water zone. Nahibaluan nga ang mga pirma ang ginalakipan sang signatories sa mga representante gikan sa mga coastal communities sang 1st District, 4th District, 5th District sang Iloilo,
mga estudyante sa University of the Philippines Visayas, West Visayas State University, Central Philippine University, Iloilo State University of Fisheries and Science and Technology, kag Northern Iloilo State University o NISU. Na-recover ang mga pusil kag bala sa gin-implementar nga search warrant sa Barangay Tabuk Suba, Haro sa Istres kahapon sang aga, Marso 29, 2025. Base sa Iloilo City Police Office, ginpatagayon sang Police Station 9 sa pagpanguna ni Police Major Eduardo Siacon, officer in charge sa pag-implementar sang search warrant bato kay alias Ayi, 46 anyos kag residente sang nasambit nga lugar. Na-recover sa operasyon ang caliber 45 pistol, isa ka magazine nga may 8 ka live ammunition, isa ka pellet gun replica kag magazine sini, isa ka holster, lower receiver nga may barrel kag isa naman ka kahasang eyeglass nga may drug paraphernalia. Gindayo naman ni ICPO Director Police Colonel Kim P. Ligada ang kapulisan sa pagpanikasog batok sa hindi lisensyado nga pusil. Sa piyak nga bahin, ginapahanumdom sang Land Transportation Office sa kan LTO Region 6 sa mga motorista nga ugalion ang pagsuksok sang standard helmet nga nasaad sa Republic Act No. 10054 o kan Motorcycle Helmet Act of 2009. Iniyagod maproteksyonan ang mga rider lakip na ila angkas batok sa severe head injury sa tion sa wala ginalauman nga aksidente. Ang magalapas diri ang may nagakaigo nga penalidad nga amo ang masunod. 1,500 o kon 1,500 pesos sa first offense, 3,000 pesos sa second offense, kag 5,000 pesos naman sa third offense. Samtang ginadumilian naman ang helmet ka nga isang bike helmet, skateboard helmet, kag iban pa nga hindi nagakaigo sa mga nagamaneho sang motorsiklo. Nagmando sa Iloilo City Mayor Jerry Petrania sa opisina sang City Engineering Office nga imbestigaran ang empleyado sang among opisina nga nagamaneho samtang ginapahayag hubog gamit ang salakyan sang city government. Ginapahayag sang alkalde nga may salabto ng empleyado sini kung mapamatud-an nga nag-abusa sa paggamit sang resources sang syudad. Ginpasalig man sa alkalde nga wala sini ginatolerar ang malaing nga akto sa mga empleyado. Naibaluan nga nagalaptas sa karon ang video online angon sa pagbaisay sang nasambit nga driver kag isa pa ka motorista. Sa dugang nga balitang lokal, ginpunduhan sang Iloilo Provincial Government ang pagpatahom sang San Rafael Public Plaza. Ang nasambit ka pondo ang kabahin sang ginpain sang lokal nga panguluhan sa pagpanami sa mga public plaza sagod nga makaangkon ng mapumuloy isang mas matahom kag functional areas para sa nagkalain-lain nga mga aktibidad. Suro kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang improvement sa mga plaza kag iban pa nga public places sa nagkalain-lain nga mga banwa sa probinsya ang kabahin sang commitment sang provincial government nga maghatag sang maayo nga serbisyo sa mga pumuluyo. Nahibaluan ang cheque ang ginbaton sa opisyal sa among nga banwa ikan sa Iloilo Provincial Government. Lakip sa nadalis sang kawatan ang isa ka sako nga Bombay sa E. Lopez Street, Barangay San Vicente, Haro, sang Biyernes sang kagahon Marso 28, 2025. Base sa pagpangusisa sang K5 News FM team, las 9:50 kahapon sang aga sang ginreport matapos natukiban sang trabahante ng ila collection sang kwarta nga 3,105 pesos cellphone nga iPhone 6 kaga digital weighing scale nga nagabalor 2,500 pesos, isa ka sako nga Bombay nga may balor 1,200 kag condiments nga 1,800 pesos ang nadula. Sang ginchekyar ang CCTV footage, las 2:32 sang kagahon gisulod sang wala matumon nga kawatan ang baligyan. Sa kusina nga porsyon nag-agi ang kawatan kag ginutod ang kandado sang nakasulod na ini nagkuha ini sang liabe sang roll up kag natigayon nga nakuha ang nasambit nga pagkabutang. Sa karon padayon pang investigasyon sang pulis agon matubal ang suspect kag maaresto. Naibaluan nga ikaduwa na nga beses nga nakawatan ang sambit nga baligyaan sang lumpia. Sa piyak nga bahin, nagkinagamo ang miyembro sang LGBTQIA kag isa ka foreign national.
Bangod ginapayag wala inigin bayran sa distrito sang Mandurriao pasado las 4 sang kaagahon Marso 29. Ang foreign national amo si alias Joe, kag ang LGBTQIA naman amo si alias Reina, kag sa illegal na ang mga pangidaron. Sa pagpangusisa sang K5 News Team, nagsulod ang duwa sa Balay Palahuwayan. Kag ginakakibot na lang nga nagreklamo na si alias Reina. Base sa impormasyon, may natabo sa ilang aduha. Kag ginapayag wala ginbayaran ni alias Joe o konsang foreigner si alias Reina. Sang nagtahaw na ang sitwasyon, wala na nagpadayon sa pagreklamo sa kapulisan si alias Reina, kag nagpauli na lamang sa ila balay. Arestado ang duha ka mag-abyan sa drug bypass operation sa Zone 5, Barangay Santo Niño Norte, Arevalo, Iloilo City, las 12:26 kainas sang kaagahon o kon kahapon sang kaagahon, Marso 29, 2025. Ang mga arestado ang ginkilala nga Sanday alias Rabo, 39 anyos, kag Altaboy Boy, 30 anyos nga lunsay mga residente sang nasambit nga lugar. Suno kay Police Captain Benji Dicen, officer in charge sang Iloilo City Police Station 6, nga nabakla ng arestado sang isa ka plastic sang ginapatian shabu gamit ang 1,500 pesos nga bypass money. Na-recover sila posisyon ang 3 pagid ka plastic sang ginapatian illegal nga droga nga nagabugat sang 5 ka gramos kag may 34,000 pesos nga market value. Sa karon, priso na ang duwa sa Police Station 6 kag nagapangatubang sang kaso sa paglapas sang RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Sa dugang balitang lokal, arestado ang subject sa drug bypass operation sa Barangay San Rafael, Mandurriao, Iloilo City. Alas 12:30 sang kaagahon, Marso 29, 2025. Ang subject amo si alias Nong, 31 anyos nga tumandok sang Barangay Kagay sa Banwa sang Leon nga nagatinira sa iya asawa sa Abilay Norte, Oton. Suro kay Police Lieutenant Cosme Flor Marco Jr., ang Deputy Station Commander sang Police Station 10, nga nabakla ng subject sang isa ka plastic sang ginapatian shabu gamit ang 2,000 pesos nga bypass money. Na-recover sa iya posisyon ang 4 pagid ka plastic sang ginapatihan illegal nga droga kag nagabugat ini sang 4 ka gramo nga may 27,200 pesos nga market value. Pahayag pa sang subject nga nagadapatigayon ng siya kung sino ang luyag nga magkuha sang droga kag aminado ini nga nagagamit kung nagasuyop sang shabu. Uli nga balita lokal, arestado ang isa ka street-level individual sa drug bypass operation sa Barangay Taft North, Mandurriao, Iloilo City, las 4:26 ang kaagahon, Marso 29, 2025. Ang arestado ang ginkilala kay alias Rod, 40 anyos, sang Barangay Pandak, Pavia, Iloilo. Suno kay Police Lieutenant Cosme Flor Marco Jr., Deputy Station Commander sang Police Station 10, nga nabakla ng subject sa isa ka plastic sang ginapatian shabu gamit ang 3,000 pesos nga bypass money. Na-recover siya posisyon ang 3 pagid ka plastic sang ginapatian illegal nga droga kag nagabugat sang 3 grams nga may 20,400 pesos nga market value. Amindado naman ang subject na nagabaligya ini sang illegal nga droga bangod sa kapigaduhon. Halin sa balitang lokal, sa iluhan naman nato no kung sa ilo kita sa aton sini Balitang Regional. Balitang Regional. Sa aton Balitang Regional, coaching staff sang Bago City Softball Team hugot nga ginapanginwala ang pagpabaya sa mga players kung maglain ang pamatyaga. K5 Red Salgado sang K5 News FM Bacolod sa report. Hugot nga ginapaginwala sa coaching staff sa Bago City Softball Team ang pagpabaya sa ilang mga players hanggang hindi magpakonsulta sa doktor sa tiyon nga magalain ng pamatsag sa mga players. Sa payag ni Ching Bilieza, isa sa mga training coaches sa team niya sa tiyon nga naglain ng pamatsag ni Althea Cagayo Palzario nga isa ka pitcher, ginhambalan niya ini nga pagadalon sa ospital agud ma-check up ag para mahatagan sa niya kaigo nga pagbulong kun maginabatsag nga masakit. Apang sunod sa kay Bilieza, nagpapalibad si Palzario bangod sunod sa atleta, badala pa sining iya nga lawas sa training pero pisa sa iya nga pagpamilit gipapahuway siya sa coaching staff agud pa siguro nga mabalik ang maayo nga kondisyon sa iya nga lawas. Normal sa Suryawa, hindi sa nagluya sang time nga na nagluya na lang sa sang nabalaan na nga may leukemia siya. Nga may sakit sa bala.
amo na to nga nagluya na sa pero sang time ni sir nga rin sa wala gid saya nagluya ya. Like mga previous nga mga years, doon nakitaan naman sa nga, doon di kita. Ang hambal sang mga upod ya sir, gakatubuan siya kuno sang sang lagob, mga lagob pero wala saya nakahambal sa amon nga may mga amon na sa nga symptoms bala. Bali. Active siya. Oo, active. Mag-ulang sa sir naghalin sa Amerika. Patagpas ang training coach ang softball team sa bago nga wala nila ginapabayan ang ikaayong lawas sa kada player bangod sa mga pagkaon, tubig ug bitamina. Bastante ang supply ginahatag sa LGU ang makabato sa iban nga mga atleta sa kada kompetisyon. Sa DTX 500 Morning Newscast, this is K5 Red Salgado para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Western Visayas, K5 News FM. Sa network news, 2 arestado sa human trafficking. 11 ka mga menor de edad na salbar. Roel Tarayaw sa K5 News FM Olongapo sa report. Inaresto ng National Bureau of Investigation Human Trafficking Division ang 2 individual na sangkot umano sa human trafficking at masagip ng mga otoridad ang 11 minor de edad sa Parañaque City. Batay sa ulat kay NBI Director Retired Judge Jaime Santiago, naaresto ang mga sospek matapos magpanggap na customer ang mga katransaksyon na otoridad. Halagang 2,500 pesos umano ang alok na presyo ng mga sospek sa magugustuhan at mapipili na babae na menor de edad kapalit ang serbisyong sexual. Kumpiska sa mga sospek ang budel money na ginamit na patibong at maligtas ang 11 babae na may edad na 14 hanggang 16 anyos. Harap na ang mga sospek sa patong-patong na kaso na may kinalaman sa paglabag sa child abuse law. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng DTX 500. Ang kasangga sa iba't ibang uri ng sakit, uminom ng DTX 500 the Super Antioxidant Capsule. Ito si K5 Roel Tarayaw para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyan sa buong Pilipinas, K5 News FM. Sa ilohan naman nato ng ato nagapangunang Balitang Nasyonal. Balitang Nasyonal. Balitang Nasyonal. Sa Balitang Nasyonal, ginkumpirmar sang Doctors Without Borders nga may kaupdanan nga sila nga yara sa Thailand kag Myanmar nga nakahanda na nga makigbahin sa humanitarian activities para sa mga biktima sa mga baskog nga linog. Suno kay Regina Layug Rosero, Communications and Liaison Officer sang grupo, mahimo nga magresponder sa kinahanglanon ng mga miyembro sang ila organisasyon sa tion nga mahatagan na sila sang clearance. Ginahinyo lang sang grupo nga mapadasig ang approval sang access nila para sa mga personnel kag mga supply nga pagagamiton sa critical areas. Nagapati ang mga doktor nga importante ang oras sa pagsalbar sa mga apektado sang kalamidad, ilabi na ang mga yara sa vulnerable sector o kung may mga balatian, mga tigulang, nagabusong kag may mga kasablagan sa lawas. Gin-report man sang Doctors Without Borders nga lawas na ang tanan nga ila mga miyembro nga nakabase o nakabase sa daan o kung nakabase na nga daan sa nasambit nga pungsod. Dugang nga balita national, nagapati ang isa ka professor sang De La Salle University nga mas konkreto karon ang tikang sa Estados Unidos agon maproteksyonan man ang ila interes sa Indo-Pacific bangon sa agresyon sang China sa West Philippine Sea. Ginpayag ni Professor Renato de Castro nga ang pagbisita sa pungsod ni US Defense Secretary Pete Hegseth ang nagapakita sang mas ginpabasko nga kooperasyon sang Pilipinas kag sang Amerika agon mahanda ang aktibo nga partisipasyon sang AFP agon mapabilin ang kalinungan sang Indo-Pacific region. Patag pa ni De Castro nga pamatuod diri ang pagdeploy sang isa ka short-range missile system, paghiwat sang Joint Secret o Special Operations Training kaupod ang Philippine Marines sa Batanes kag malayo man sa West Philippine Sea kag malapit man sa Taiwan. Sa dugang balitang nasyonal, ginatagan sang royal pardon ang 115 ka mga Pinoy nga na-convict sa United Arab Emirates sa UAE bago ang Eid al-Fitr nga nagamarka sang katapusan sang Ramadan suno kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sa press release, ginpasalamatan ni PBBM si UAE President Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan para sa iya Compassionate Act sa pungsod ukon sa Pilipinas. Nahibaloan nga ginpahibalo sang UAE Embassy in Manila ang Department of Foreign Affairs sa DFA
nahanungod sa mga royal pardon sang Biyernes kag ginhingyo man sang UAE ang Pilipinas nga buligan sila sa pagpahibalo sa mga ngalan sang ginpanghilawaya. Sa uli nga balita national, nagapabilin sa gihapon sa police station sa Qatar ang 17 ka mga Pinoy matapos arestohon bangod sa pagrally. Suno kay Department of Foreign Affairs kon DFA Undersecretary Edward De Vega, kapin isa ka oras ang kalayoon sang nasambitan nga police station kung sa diin gindala ang mga ginaresto nga mga Pinoy gikan sa Doha. Ginapamonitor naman sang DFA ang sitwasyon sa natundan nga mga Pinoy kag madumduman nga sang Biyernes, Marso 28, ginkumpirmar sang embahada sang Pilipinas sa Doha ang pila ka mga Pilipino ang ginaresto kag ginpreso bangod sa paghiwat sang hindi otorisado nga political demonstrations. Ginpayag ni Rivera nga posible may kaangtanan sa pag-aresto kay anay Presidente Rodrigo Duterte ang ginhiwat nga rally sang nasambit nga mga Pinoy kag kadungan sa ika-80 nga kadlawan sang anay Presidente. Ginpatod man ni Rivera nga pagabuligan sang embahada sang Pilipinas sa Qatar ang mga Pilipino nga ginaresto. Sa iluha naman nato ng ato nagapangunang Balitang International. Balitang International. Sa aton balita sa luwasang pungsod, nagdangat na sa 1,002 ka mga tao ang napatay sa nag-igo nga magnitude 7.7 nga linog sa Myanmar. Nga nabatyagan man sa kaingod nga pungsod, galakip na sa Bangkok, Thailand. Nagsaka naman sa 2,376 ka mga individual ang napilasan tugas sa nasambit nga linog. Kadamaan sa mga nalista nga mga napatay ang yara sa Mandalay, ang ikaduha nga pinakadako nga syudad sa Myanmar, ang syudad nga pinakamalapit sa epicenter sang linog. Sa karon padayon sa gihapon ang pagtinguha sa mga rescue workers nga makita ang mga missing o kung nagkaladula sa Myanmar kag bisan pa sa pungsod Thailand. Nagapadayon naman ang rescue operations sa naguba nga high-rise building nga gina-construct sa Bangkok. Sa rin yara sa isa kagatos ka mga construction workers ang nagapabilin nga unaccounted kag anom ang gin-report nga napatay. Angot rin nagapelar naman ang junta government para sa international aid. Kung sa rin ang makaingod sa nga pungsod nga China kag India ang pila sa una nga nagpadala sang bulig. Sa uli nga balita international, naghiwat sang airstrike asang Israeli military sa Southern Beirut sa Lebanon. Suno sa Israel Defense Forces sa IDF, ngang ila ginhimo kabahin sang pagbalos matapos mayara sang duha ka projectiles gikan sa Lebanon ang nag-igo sa Israel. Gintarget sang Israel ang terrorist infrastructure kung sa diin natago ang mga unmanned aerial vehicles o UAV sang Hezbollah nga makitaan sa dahil. Ginpamilit man o kung ginpamilit pa nila nga maathag nga ginahimo nga human shield sang Hezbollah ang mga civilians sang Lebanon. Bangod sa ginhimong airstrike sang Israel, ginkanselar sa Lebanon ang klase sa mga eskwelahan. Alin sa balitang international, sa iluhan naman nato ng aton nagapanguna nga balitang negosyo. Balitang negosyo. Sa aton balitang negosyo, pagasug-alaw naman sang mas mataas nga presyo sang produktong petrolyo ang mga motorista. Sini nga simana, base sa pagbanta sang Department of Energy o kon DOE Oil Industry Management Bureau o kon DOE OIMB. Ginalauman nga magasaka ang presyo sang gasolina sang 85 centimos, tubtob 1 pesos 35 centimos sa kada litro. Samtang ang diesel ginalauman nga magasaka naman sang 75 centimos, tubtob piso kag 25 centimos sa kada litro. Kag ang kerosene naman magasaka sang 95 centimos, tubtob 1 pesos kag 10 centimos sa kada litro. Iga-anunsyo naman sa mga kumpanya sang langis ang actual nga igasaka sa presyo sa Lunes daw kag mag-aapekto ang nasambit nga big time oil price hike sa Martes nga adlaw. Kag para naman sa aton siring nga foreign exchange rate update. Mga ka-K5, ang US dollar ang may baylong 57 pesos and 37 centavos.
Ang euro ang may baylo nga 62 pesos and 38 centavos. Ang British pound ang may baylo nga 74 pesos and 26 centavos. Ang Indian rupee ang may baylo nga 67 centavos. Ang Australian dollar ang may baylo nga 36 pesos and 8 centavos. Ang Canadian dollar ang may baylo nga 40 pesos and 2 centavos. Ang Singaporean dollar ang may baylo nga 42 pesos and 75 centavos. Kag ang Swiss franc naman ang may baylo nga 65 pesos and 13 centavos. Ang Malaysian ringgit ang may baylo nga 12 pesos and 93 centavos. Ang Japanese yen ang may baylo nga 38 centavos. Samtang ang Bahraini dinar ang may baylo nga 152 pesos and 58 centavos. Ang Chinese yuan renminbi ang may baylo nga 7 pesos and 89 centavos. Ang Emirati dirham ang may baylo nga 15 pesos and 62 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylo nga 7 pesos and 37 centavos. Ang Indonesian rupiah ang may baylo nga 0.003 centavos. Ang Israeli shekel ang may baylo nga 15 pesos and 56 centavos. Ang Kuwaiti dinar ang may baylo nga 185 pesos and 45 centavos. Ang Omani Riyal ang may baylo nga 148 pesos and 99 centavos. Ang Qatari Riyal ang may baylo nga 15 pesos and 76 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal ang may baylo nga 15 pesos and 29 centavos. Ang Singapore Dollar ang may baylo nga 42 pesos and 75 centavos. Ang South Korean Won ang may baylo nga 0.03 centavos. Ang Taiwan Dollar ang may baylo nga 1 peso and 72 centavos. Ang Thai Baht ang may baylo nga 1 peso and 69 centavos. Halin sa balitang negosyo, sa iluhan naman nato ng ato nagapanguna nga balitang sports. Balitang sports. Sa aton balitang sports, magluwa sa pagsaka sa Women's Tennis Association at ang WTA ranking. Sigurado man ang masobra 19,000 pesos nga balor sang premyo nga madala pa uli isang Pinay tennis star nga si Alex Yala kasunod sang impresibo o kun impressive nga performance ang 2025 Miami Open. Sa nasambit nga torneo, ang semifinal appearance ang magadala sang guaranteed prize na $332,160 o kung masobra 19 million pesos. Samtang kung nakalabot kung tani sa finals ang 19 anyos nga tennis star, sigurado ang pagbulsa niya sang kapin 34 million pesos. Samtang masobra 64.5 million pesos naman kung nakurunahan bilang kampyon. Subong man matapos ang Miami Open, ginalauman niya magasaka naman ang WTA rankings ang Pinay tennis star. Base sa inisyal nga WTA live rankings, nagsaka na si Yala sa number 75 gikan sa daan nga rank nga 140 antes nag-umpisa ang Miami Open. Nagakahulugan ini nga makasulod na si Yala sa top 104 kung mag-umpisa na ang seeding process sa masunod nga 3 ka Grand Slam sa karon nga season. Halin sa balitang sports, sa iluhan naman nato ng ato nagapanguna nga balitang entertainment. Balitang entertainment. Ginbulgar sang anay sex bomb girls member nga si Sugar Mercado nga nangin magkarelasyon sila sang TV host kag komedyante nga si Willie Revillame sa sulod sang 7 ka tuig matapos maling sa isa kag isa. Ini ang ginbuyagyag ni Mercado sa isa ka interview ni OG Diaz matapos siya ginpamangkot kung ano ang real score nila ni Revillame kag kumatuod nga nangin isa sa pila ka tuig o kung nangin sila sa pila ka tuig. Nagduwa-duwa pa si Sugar nga sabton ang pamangkot bangod wala nagkumpirmar ang piya ka kampo. Panginpayag sini nga ginpalangga niya si Willie. Dugang pa ni Sugar malapit sa iya kung malapit sa iya mga kabataan ang TV host bangod ginpalangga man ang mga ini kag amuman ang basta hasta subong nga ginapangita nila ang presensya ni Willie. Duwang pa ni Sugar malapit sa iya mga kabataan o kon naibaluan nga nangin mag-co-host ang duwa sa variety game show nga Wawawin kag kapila na nga ginrumor nga magkarelasyon apang ginadinay man nila.
Alin sa balitang showbiz, ayuhan naman nato ng ato nagapanguna o kung naton balitang extra special. Balitang Extra Special. Balitang Extra Special. Sa aton balitang extra special, na ospital kag nagsuprer sang kidney failure ang isa ka sultiro sa Russia. Naaayan. Ini matapos nga nag-squat sang 2,000 ka beses. Agud gid lamang madagan ang pustahan ay kaupod ang iya nga mga abyan. Sandig sa report sa mga doktor sa nephrology department sang Vladivostok Clinical Hospital No. 2 sa Primorsky Krai, Russia. Namayara sila sang kaso angot sa isa ka sultiro nga na ospital kag nagka-kidney failure resulta sang physical overextension. Sa panaysayon sang sultiro sa mga doktor, nag-umpisa ang tanan pagkatapos sila nga magdaog sa challenge ang iabyan na mag-squat sang 2,000 o kung 2,000 sa malipot lang at hinion. Bangod kumpiyansa ini sa iya kaugalingon, ginbaton sila ang challenge apang pagkatapos niya ini nga na kompleto. Dito na kag nagsugod ang pagbatyag sang mga sintomas sang sultero. Nagpalamanog ang tiil, kag nangin dark brown. Ang duwag sang iya ihi. Tugtog nga hindi na gid ini makaihi rason nga nagpa-ospital na siya. Maswerte naman ang nasambit kay soltero bangod na bulong pa ang iya renal failure. Nga wala na nagakinanglan nga i-dialysis. Apang bangod na ibana ng iya kidney function, amo na nga kinanglan na niya sa gihapon nga magpaidalom sa rehabilitation treatment. Para ba damo sa pwede i-challenge? O mapasquat ka 2,000. Ano makaya sang imo sini nga lawas? Sobrahan naman ina. Ikaw ka K5 Weng, pila ka squat ang makaya mo? Duwa lang. Duwa lang gid. Ano nga exercise ang makaya mo? Ang tawag na? Magkiray mo during PE, blas ang una. Ang tumbling. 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 Nanami man sa una. Mga pull-ups, mga mo na bala no? Ano pag ganyan sa una, mga ginay mo? Jumping jacks. Jumping jacks. Planks. Oo, planks. Push up. Man kita sa una, mag-push up for female. Oo, may dyan. So, kaya ko lang. Pila ka push up kaya mo? Mga 20. Wow! 18 to 20. Pila na ka minutes? Makuha mo sa 1 minute? Hindi. Ano mga Mga 2 minutes to or 3. Oh, wow. Pero sakit mo dyan. Gusto bang hindi na ako magbas siya na subang. Ay, demonstrate mo ka kung paano sa 20. May pa kita, may 14 minutes. Wag na. Sige lang kay sang una, gid man pagsik pala basta mo. Bisan kita ganay subong ka kay 5 pila pa lang in the midst of 20s pa lang kita. Pero damo na kita nabatyag sa ako. Wala bali lang 20s ka pa lang pero ang lawas mo mga 60 na. Ang pula nga kita sa exercise, kalawanan na bisubo sa obra ka kay 5 ang gapungko, gaunay pungko, or may araman gaunay tindog. Kado alos wala gawa balaga hulag ang likod, wala ga solo stretching ka kay 5 buweng. Pero mo, anong mga exercise or may mga routine ka man ba lang nga maka-exercise mo lawas? Wala, ga-sleep. Kaya magsaka guro sa sa hagdan. Halin sa dalo, may 4th floor. Naamo lang yan. Tapos walking. Damo, subong yung sa walking, sa jogging. Pero mo na ganyan, wala doon ka kay 5 buweng. Damo, iba nag-jogging. Iban for the clout na may picture, tapos puli mo na yun. Jogging gamay, picture, pungko. Bawi kaon. Iban after na magkaon samgyup or magkaon sa mga tawag na mga taba-taba sang baboy. Mapa-only rice. Ang gamay lang to ang nataktak tapos tabo na babawi. Debra Ma'am An Balboa, good morning. Kay Sir Domingo Vicente nga nagatutok sa aton nga pagpangalagan. Kay Sir Jesse James Garvillas. Good morning, kapi kita ko no. Mabasket ko no sila sa may Mansaya Lapuz. Nagapangapi si Jerry Garvillas. Si Ma'am Chemi Hermano, good morning. Shoutout lang da kay Boss Emski. Kag Mega Cheryl nagapamatigid di sila sa Lapas, sa La Granja. Salamat gid.
Kay Sir Ma'am Lenny Pedroso Dadivas. Good morning. Sir Higino Sumagaysay. Good morning K5 Kim and K5 Weng. Watching from Barangay Bulabog, Bingawan. Lihog lang greet sa akon apo. Sa iya birthday subong, ika 14th birthday. Si Marish Lorraine Sumagaysay Melo. Ma'am Asun Peneda, good morning. Ma'am Nenita Barrientos, nagatutok din sa aton nga pagpangalagan. Ika K5 Weng, may talamyawon ikaw. Yes, so syempre mga K5, no, ginatamya ko gika mo sang maayo nga aga, no. Medyo lamig di sa Anchor's booth, pero balaan ko nga nagatagiti na ang init dira sa sagwa gani maghalong gid kita mga K5. Kag mag-inom syempre sa mga food supplement nga ginahatag o kuna ginabaligya sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center mga K5. Mga taga-patotan. Pag kadto ko to kahapon, kasi syempre dang mabal na ton mga gapuli kita ko nga Saturday kay K5 Kim. Na nagabisita kita dudo ka nami man kay pagbugta ko sa aga nabatian ko na dayon ang mga jingle sa katon mga nagapadalagan bala. May nabatian ka man nga ano? K5. Yes. Pagkabugtaw ka di mo sa aga na muok paturog mo murag-muragan kapag ambal ay may nagapangampanya doon aga mo lang. Alas 7, alas 8 palang kalibot na. Ako li alas 6. Alas 6. Sobrahan naman na. Konsiderasyon man sa kakatulog. Talaga pahuway. Kaga man nami man ka K5 Kim kay do makita mo man nga sila mambal balang aga pa sila pakita bala sang ilang kung ano sila ka dedikado nga para magpungko sa serbisyo. Aga na sila subong sa kampanya pero mag-abot na sa session nila late. May aragin mo na sa K5. Yes, damo na ni Mama Riente sa imo. Mahay, good morning. Kamusta ka, Day? Ang lula mo to. Do, pakaisa to sang lula ko. Ay, apo, gali ako ni ano. Ay, tuod, apo, ikaw ni ano. Ti ako, ya, apo naman. Parintianan. Parintianan ka mo. Mga musa. Ay, ikaw to nakita. Taka to sa amo to. Kaya eskwila ka na gali. Kaya eskwila sa syudad. Sa West, ikaw kaya eskwila. Kamusta, sino ka pa eskwila sa imo? Pero sa una na, sa magsumalangay ka mo to, halos hindi makatulok si mo na gani. Ako na mga politiko kay K5 Weng. May pagkahakos-hakos, may kamusta. Pero kung mag-arada ka rin sa pwesto, mang alkohol. Mamugid. May mga politiko nga mabal mo nga makita mo sa campaign period pero hindi mo makitaan kung nakapungko na sa pwesto. Araw lang pa ngayon, masang bulig subong. Tidasig na Ano to kinahanglan nyo? Ari kwarta Ako bahala. Pero kung mag-abot ng ganay sa ara na sa posisyon, ano ka mo di? Ngita ka mo sa iban nga pa ngayon sang bulig. Mama mo na hello, pwede kami kapangayo kay kabulig. Tapos ay mo IDC kay nagalakat. Wala siya di sa office. Tapos balikan mo naman sunod adlaw. Wala siya di. May meeting siya. Tapos unaton mo. Belog nga adlaw meeting nila. Grabe man. Tapos pagkahulat mo sa meeting mabal nga, ay wala na dito sa likod naglabay kay may emergency sila nga kadtuan. Emergency again. Dapat you have to vote wisely. Kung nahatagan man gid ka mo sang 1,000, pitkan ka mo dira. Hindi ba nato malikawan kay K5 Weng mo nga may vote buying man gid no? Yes. That's the reality of politics there sa Pilipinas, even local. May managapalupad sang 200, sang 1,000, sang 500, sang 1.5. Grabe na yung 1.5 mga level. Pero kung batunon nyo, it doesn't mean nga ang naghatag sa imo mo man ang butuhon mo. Okay, hindi man na nila mabalaan kung sino man ang boto mo. Bawal man subong picturean ang balota. Bawal man i-disclose sa mga information nga ginbutang mo sa balota mo kung sino ang imong ginboto. So, we just have to choose wisely. Ang aton nga mga tawag na, ang mga komunidad naton, ang kabaluhanan ninyo, dira na kasalalay sa inyong mga kamot. Teka, for example, labal ganin ka K5 dyan. For example, ikaw ang incumbent, kag wala ka nagdaog, nagpadalagan kaliwan. It means kung wala na namian ang mga tao sa imo, sa imong performance. Yes. Pero kung bago ikaw nagpadalagan, kag nagdaog ka na yun, maybe they've seen your potential na maayo ang pag-promote nimo sa imong kaugalingon. Diba ka K5 Weng? Kag ano man ka K5 Kim, ang kapin pa kay ang mga tao bala subong, kung gapungko ka, nagapangita sila sang bag-o ka K5 Kim. Nga mabal nga, kay
administrasyon subong do wala man sang improvement. So right man nila na ka K5 Kim nga magpili sa nga politiko bala nga pamatsyag nila makahimo sa nga pagbago o kon maka-improve sang ila banwa o kon syudad ka K5 Kim. Kaya na bing tawag na nga dugay na nga konsihal pero wala sa gyapon do ang mga ganpang push nga mga resolusyon or mga ordinansa ka K5 kita mo nang do halos so hindi man gan mapuslaan. Mga personal interest ka K5 pero man kabay pa nga ang mga magdalaog subo nga eleksyon ang mga maayo nga mga kandidato hindi lang maayo kundi may mga knowledge. Kaya balala ka K5 okay lang magpadalagan basta buot ka okay na. Hindi man amo na lang ang kinanglan mo. Dapat may knowledge yun, diba, K5? Yes. Kapin pa ka K5 Kim, kay nagapasar kita bala ka ginatawag nga layi ka K5 Kim. Kaya syempre, ang pagkamabuot, no, ang behavior na naton kay K5 Kim. Kag ang kaalam niya kay K5 Kim, no, pagtuon kinahanglan gani nga mas lain gid kung ang ginapupungko naton sa aton nga gobyerno, ang mga tao bala nga hindi lang manami ang pamatasan kundi maalam man kay K5 Kim. Ang bagay nila how unfair life is. Sa mga politika, pwede ka kapadalagan bisan basta kabalo ka lang mag-read and write. Qualified ka kung pinakatuig ng tiniri sa amo nga lugar. Pero kung mag-apply ka na iban, may mga hiring nga na iban, dishwasher, kinanglan pa college level. Bachelor's degree. Oo. Kinanglan pa natin magkuha sa mga NBI clearance, sa tanan nga mga clearance, mga drug test. Pero kung politiko ka, padalagan ka, wala man naging na-require ka K5 Weng. Yes, basta kung sino lang ang gusto magpadalagan nga, qualified man in terms of pagtinira sa isa ka lugar. How unfair life is. So, tani no may layi sa uli. Ang mga makapadalagan, may mga certain qualifications man malang. Ngayon nga, ginsugo ka lang sang langgaw, nagpadalagan ka daw ka. Hindi tungod sikat ka K5K, mapadalagan ka. Kaya dako ang imo nga confidence bala nga magdaog ka kay syempre mabaka kilala ka sa mga tao no. So it's not that easy ka K5 Kim nga magpungko ka sa isa ka government office ka K5 Kim kay ang hindi lang ran imo personal nga ginapaminsar ka K5 Kim kundi ang para na sa kamayuhan sang imo banwa. Ara ba lang ikaw ang nagapungko bilang congressman abi prong kalabanan mga nagaobra o sekretary mo gabasa ka lang gid sang script nga ginahimo mo sa sekretary mo. Kaway pang maabot ang punto nga kung may qualifications kita kung mag-apply kita sa obra o damo gina pangayo sa aton kabay pa nga sa mga nagapadalagan sa mga politiko naton kabay pa i-require man na iban tanin mas maayo kung mga abogado may knowledge about sa pagpadalagan sa ekonomiya and somehow something like that. So muna good morning kay sa mga guard dira sa WIT kay Boss Jetro Gabiason kay Mega Melay Solas kay Kibuloy abit gabi nga ngalan Kibuloy kay Boss Rafael Corpus gapamati gid always thank you so much kay Ma'am Chemich Hermano. Mga ka-K5 binakolabos na kita sang tiyempo. Thank you so much for being with us. Subong nga aga kay Ma'am Annalyn Bahade, good morning. Thank you so much for being with us. Dari sa Sunday Morning Newscast. Ang inyong mga balita kag impormasyon ang ginadulong sang kaaluan sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Emil Itang-Uy. Dagni ka kay 5 Ray SPA umanay nga palang gagid ang banwasang Pototan. Kag of course aton sa ring station manager kay 5 Enrico Sorita Jr. nga magabulos na para sa ireklamo mo sa K5. Kami ang inyo nakaupod, ako ang inyo alagad, inisi ka K5, Kim Montaño Caluyo. Kag sa ngalan naman ni K5 Aaron Lloyd Refuyo, ako si K5 Wayne Zirulu Senyaras. Kag para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM.